Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinner, mayong hapon sa tanan, kag-welcome na sa Heart Stories. Isa na naman kasulat ang ato sininga tagaan sa panahon, oras sa sininga si Mana. Sa pag-umpisa naton sa sininga adlaw or sa sininga si Mana Kawinner, sulat ni Lay ang aton nga basahon sa sininga mga tinion. And I hope Lay, you're still with us sa padayon mo nga pagbantay sang Heart Stories tagahapon. And Kawinner, ang iyang sulat nagasiling. Mayong adlaw Kuya Bibo ag sa mga listeners ng Heart Stories sa Win Radio Iloilo. Ako si Lay. 28 na ako kuya kag may boyfriend nga. Isa ka OFW. Ngay tago ta lang kay JM. Hindi namon mga real names kuya kay waay pagid may nakahibalo sinisang akon nga sitwasyon. Ang amon relationship more than 2 years na. Kag sulod sang sa sulod sang more than 2 years namon nga relasyon nga ina. Sama-sami, hilayuay kami kay sa abroad siya. Kuya Bibo, nakilala ko si JM, paagi sa akon friend nga cousin niya. Gina reto-reto kay kuno, gapangita siya sang friend nga pwede maging girlfriend. Gani, ginreto ako sang iya nga cousin sa iya. Kag-amiga ko man ang iya sini nga cousin. Dito kami nagumpisa, naging chatmate, naging ka-video call. In short, naging comfortable man kami sa isa kag isa. Kag sa dalayon, na in love, Kuya Bibo. Kuya, never nga nagamiss si JM nga mag-video call sa akon taga-adlaw. Kag kung sako siya, maski gamay lang nga oras para makapangamusta lang sang adlaw ko, wala gid siya nagakalipat. Mahilig pagid siya sa surprises. May mga ginakontak lang na siya di nga mga friends niya kon may mga gifts siya nga inugpahatag sa akon. Maski wala pa na si kisa sa mga special occasions. Kag amo gid nang na-appreciate ko sa iya. Kuya, maski kaduha pa lang kami na nakamit ni JM in person. Kay kaduha pa lang siya kapuli diri. Kag sa ikaduha namon nga pag-ubdanay sadto Kuya Bibo, akuon ko. Nahatag ko naman ang kaugalingon ko kag wala ko man ato ginhinulsulan. Nakita ko gid nga maayo nga tao si JM. Kay mapinalanggaon siya sa iyang nanay. Amo gid na ang isa sa mga nanamian ko sa iyang karakter kuya. He is loving and sweet gid sa iyang mga utod. Kag especially kay mama niya. Do barkadahay lang gani sila nga duha ni mama niya. Hambal gani di ba? Kag amo man ang ginapatihan ko nga ang lalaki nga makita mo nga palangga niya ang nanay niya. Dako ang possibility nga maayo gid siya nga partner kung maging asawa mo. Amo na nga daw ka-sure naman gid ako sa iya Kuya Bibo. Maski LDR kami, wala gid siya sang kakulangan as a boyfriend sa akon. Distance lang ang kulang sa amon. You're listening on Heart Stories.
and music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back sa Heart Stories. And syempre, sa pagbadayin ta sa sulat ni Lay. Kuya Bibo, masami namon nga mastoryahan ni JM ang mga plano niya para sa amon sa palaabuton. Ako man, gusto ko man nga ang mga ginahandom niya nga magtukod na kami sang pamilya sa pila ka adlaw. Isa na dira kuya ang magpakasal na kami kun makasupot-supot na. Ina sang inugsugod namon sang amon nga pangabuhi. Makapatukod sang balay para sa amon kag gusto niya kuno 4 ang mangin anak namon. Pero ako ya, duha lang kuya. Kagamo na ang permi nga ginalahog niya sa akon nga tibasi. Mahimo pa siya kuno sang isa ka basketball team. Kaya nagakadlaw man lang kami. Kuya Bibo, baton naman kami sang amon na tagsa-tagsa ka mga pamilya. Very blessed gid kami sa amon nga sitwasyon kuya. Kaya ko may work man na stable. Kag siya man. Isa kadako nga pagtilaw ang naghangkat sa akon kuya. Sino ang maglaom kuya nga maabot pa sa punto nga hindi pa inigali ang tanan sapat para mapanindugan ko ang amon relasyon. Kagamo ini ang dako nga rason nga wala na ako sang kalinungan sa subong. Kuya, wala gid ako maghuna-huna nga maabot ako sa sini nga point sang life ko. Abi ko, siya na ang gusto ko makaupod tubtubsan o Kuya Bibo. Pero sa baylo, sang iya nga kaayo kag mga sakripisyo sa amon relasyon. Ginakasubo ko kuya nga kuon sa imo. Nga na fall out of love ako sa iya. Nga wala na ako sa pagigugma nga nabatyagan sa iya, kundi konsensya na lang. Kag nahadlok nga, maghambal sa iya sang kamatuuran sa akon matuod-tuod nga nabatyag subong. Tungod Kuya Bibo, ginakasubo ko pero hindi ko na makita ang kaugalingon ko nga makaupod si JM tubtubsan o. Oo kuya, kusa na lang ang nadula ang akon kagustuhan nga unungan siya kag palanggaon. Kag hindi ko man mahangpan ang kaugalingon ko pero maiba na ako nga lalaki nga ginapalangga sa karon. Kung mahusgaran man ako sa akon nga nabatyag kuya, anhon ko kay hindi ko na makita ang kalipayan ko kay JM. Tungod, nakita ko na ini kay Rodney Kuya Bibo. Si Rodney, ang rason nga hindi na ako makapadayon sa amon relasyon ni JM. You're listening on Heart Stories and music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa atin yung Heart Stories kag padayunan ta sa pagbasa ang sulat ni Lay. Kuya, kung ipilit ko pa, hindi na gid ako malipayon pa kag nagaantos ako kuya tungod
maski ano ko ka kumbinsi sang kaugalingon ko. Bago pa maglala ang tanan sa amon ni Rodney, kag maski ano ko pa kasupak sang nabatyagan ko nga hindi kami pwede. Pero kuya, paano? Paano ko punggan ang kaugalingon ko kay nagapangindi nagid ini sang husto? Ang pensar ko, ang tagipusuon ko kay JM. Kani sa subong, mas nagapangibabaw ang konsensya ko, kuya, tungod sa kasakit nga ihatag nakon sa iya. Kuya, nahadlok ako kung paano siya, kag kung anong matabo sa iya. Paano niya batunon? Pero subong, hindi ko naman masakripisyo ang kalipay ko. Kag si Rodney ina, kuya. Nakahibalo ako nga sala ako, kuya. Kag kun ang pagpakasala nga ini ang makahatag sang peace of mind sa akon, batunon ko, maski kasuklaman kag ikaakig ini ni JM ang mangin desisyon ko. Kuya, hindi ko nagid makita ang kaugalingon ko nga magpadayon sa amon relasyon ni JM. Kuya, nakahibalo ako nga hindi basta-basta ang paghahimuon ko nga desisyon. Kag wala pagid ako sang kaisog para makigbulag kay JM. Nahadlok ako sa posible nga matabo. Amoy na nga hasta sa subong, wala man ako sang kalinungan, kuya. Sleepless na gid ako. Kuya, sa subong desidido ako. Wala na gid ako sang plano pa nga magpadayon upod kay JM. Tungod ako gid ang kagustuhan ko nga mag-umpisa kag pilion si Rodney. Siya ang gusto ko nga makaupod sa subong, kuya. Kag ginakasubo ko nga hindi na si JM. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner, welcome back sa ating Heart Stories. Kaupod gyapon si Kuya Bibo sa sininga hapon. Balikan ta ang katapusin niya bahin sa sulat ni Lay. Kag kamo man, Kawiner, basi may araman kamo sa inyo sininga mga gusto ipautuwas or i-share nga mga heart problem or heart stories. Pwede nyo gid na i-email sa dearheart1079@gmail.com or sa Facebook page ni Bibo. I-search nyo lang ang Bibo Guapito, BIBOGUAPITO. Sa pagbadayon ko sa sulat ni Lay, siling niya pa diri, Kuya Bibo, amoy na ang dako kong nga problema sa subong. Diin ako maumpisa. Paano ko ipabutyag kay JM ang dako ko gid nga kagustuhan nga tapuson na ang amon nga relasyon. Sa tuod, kuya, kung piliton ko lang, hindi man gihapon ini mangin successful. Tungod wala na gid ako sang maski jutay na lang nga kagustuhan nga magpadayon sa amon relasyon. Ang pagpalangga nga nabatyag ko sadto, kusa na lang ang nadula sa hindi ko mahibaluan nga rason. Gintinguhaan ko man, kuya, nga tadlungon ng tanan. Nga i-remind ang kaugalingon ko nga siya na lang
kag hindi na mangita sang iban. Pero hindi na ako malipayon kag ginatublag ako sang pensar kag dagipusuon ko kuya. Nga pilion ng tao nga may matudud ako nga nabatyagan sa subong. Kag dako ang kagustuhan ko nga makaupod siya sa pangabuhi. Wala ina sang liwan kundi si Rodney kuya. Tuman siya kaayo nga tawo, kaangay man ni JM. Kag siya ang rason sang tanan nga mga paghimakas ko sa subong. Sa tuod bala, do ka matuod-tuod gid nga happiness ang ginadulot ni Rodney sa akon. Gusto ko nga panindugan kung ano ang makapalipay sa akon, kuya. Kag ina, amo ang pagpili kay Rodney Kuya Bibo. Pero paano ko ini mahimo kung waay pagid ako sang kaisog, kuya? Kag the more nga nagalawig ang panahon nga ginatago ko ini kay JM, the more man nga ginasukmaan ako sang konsensya ko. Kasakit lang panumdumon nga ibilin ko siya sa ere. Nga sakiton ko ang balatyagon niya. Pagkatapos ang tanan-tanan, apisar sa mga ginsakripisyo niya, mahimo ko gali siya nga traidoron. Kuya, paano? Sa diin ako maumpisa. Paano ko ipaatag sa iya nga hindi na ako gusto pa nga magpadayon kami? Nga mabuhi na ako sa amon nga ginsumpaan kag mga plano nga duha sa palaabuton. Kayanon ko bala kuya ang mangin reaksyon niya? O dapat ko bala akuon sa iya? O kinahanglan sang gamay pa nga oras? San o ang perfect timing kuya para mahambal ko sa iya? Kuya, balaan ko nga makasala ako sang lubos. Sa tao nga, ginhatag ang kaugalingon niya kag tanan-tanan sa akon. Kung hindi niya ako mapatawad, mahangpan ko gid siya. Pero hindi gid ako makapadayon na, kuya. Tungod ang ginadikta sang kaisipan kag balatyagon ko, iba na. Hindi na gid ako happy sa subong. Dako ang kagustuhan ko nga mangin free sa iya. Kag matagaan sang matuod-tuod nga kalipay ang kaugalingon ko upod sa lalaki nga sa subong mahambal ko. Ginapalangga ko sang lubos. Kabay nga mabuligan mo ako, kuya, kag kabay nga mahangpan mo ako. Tani, hindi mo mahusgaran ang akon nga nabatyagan. Nga basta-basta na lang nang bilin sang tao sa ere nga nagsakripisyo man kun tani para sa amon relasyon. Salamat sa inyo kag sa imo tagpalamati sa liwat maayong hapon. Ako si Lay, kag kabay nga mabuligan mo man ako, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner yan, 107.9 The Winner Radio. Balik diri sa atin yung Heart Stories. Kag sa katapusan naman yung bahin sa atin yung programa. Ang akon nga matugda man no, sa nangin kaundan sang problema o Heart Stories ni Lay nga ginpadala sa aton. Kasubos ang imo sitwasyon sa subong, Lay, no? Kabugat sa balatyagon.
Amoy na ang greatest fear sang kadamaan sa matuod lang. Ang inang ma-fall out of love ang tao nga imo ginapalangga. Inabalang gulpi lang magbuhi sa inyo nga relasyon. But then, para sa akon, maski anuman kasakit ang maidulot sini kay JM, kagkabaylo man sini ang mahilway mo ang self mo sa relasyon nga wala mo na mahatagan pa sang commitment. I guess that's fair enough. For me, dito kita sa real score. It is better to hurt by the truth than to be comforted with lies. Di ba? Okay na nga, masakitan na lang ako nga, hindi ka na sa akon. Pero, hindi mo na ako papatihon sa kabutigan nga abi ko. Ginapalangga mo ako, gali. Ginaluiban mo na ako. Kung sa mga online game pa, lay, double kill na inaiyang ginahimo mo. But ang serious question ko sa imo is this. Pamangkutaan na isang tulid ang imong kaugalingon. Basi nagulpihan ka lang kag na-overwhelmed ka lang sa tao nga ina because ara lang siya anytime sa tupad mo. Unlike sa sitwasyon ninyo ni JM. Kay Lay, basi hindi ka pa kasigurado sa iya. Nako ang kagustuhan mo nga makaupod tani si JM kag nakita mo sa lalaki nga ina kay ti sa malayo siya. Kag mahatag sang lalaki nga ina ang atensyon personally sa imo. Kay man may mga amo sina nga daan nga na-encounter na ako kag I can attest to it nga naghinulsol sila sa ulihi. Kag prangkahon ta ikaw, hindi mahapos ining desisyon nga pagahimuon mo. Give yourself time to weigh everything. Isa alang-alang anay ang tanan nga madangtan sinikon makigbulag ka kay JM. Kagpilion mo ang bag-o mo nga ina. Ano ang mangin konsekwensya sini? Nakasiguro ka na gid bala sa ginabatyag mo? Sometimes nga daan, we always believes that what we feel without thinking that much, no? Sa mga posibilidad. Honestly, why man ako may mahimo? Because at the end of the day, ikaw man ang makadesisyon sinitanan. And if you decide to leave JM, truth will definitely hurt him so badly. Amoy nang matuod. Masakitan gid siya siyempre eh. But amo gid na yang truth. No? Because truth hurts. But I am again telling you, padalumi ini. Paminsari sang maayo. Give yourself time to reflect sa mga bagay-bagay nga madangtan sining desisyon nga ubrahon mo. Basta ako, I would say, kung diin ka mangin malipayon kag mangin meaningful ang love and especially ang imong life, didto ako. Don't forget to pray for you to be enlightened and be guided well sang aton nga Ginoo sa imong pagahimuon nga desisyon. Crucial ini katama. Lay, I have said and laid down my thoughts and the choice is yours. I really do hope and pray you will come up with the best choice of your life now and forever. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.